Ginaistaran sang pamilya nga ginpamahog sang armado nga grupo sa Mandurriao, Iloilo City, anay puluyan sang drug personality suno sa Mandurriao Police. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City. John? Kate, suno sa Mandurriao Police, wala nila gina-discredit ang nabatsyagan nga kakulba kag trauma sa pamilya. Apang sa ilang pag-monitor, base man sa ilang investigasyon, wala nila makitaan sa CCTV footages ang ginaligar pulo ka mga armado nga lalaki nga nagasulod dili sa Barangay Bacau, Mandurriao. Nagapabilin nga mistaken identity ang anggulong nga ginalantaw sang Mandurriao Police sa natabo sa pamilya Hemenilio nga ginguba ang balay kag ginpahog sang ginaligar hindi magdubo pulo ka mga armado nga persona Martes nga gabi. Sino kay Captain Val Campbell, hepe sang Mandurriao Police, posible bangod balay sang isa ka anay durugista ang puluyan. Dako ang posibilidad nga hindi ang pamilya ang target. Ang balay is ginapanagiyahan sa una sa noon nga drug personality nga before gina-acquire ni Ma'am Melba. And isa sa mga anggulo nga ginatanaw namo siguro either nasalaan. Dugang pa ni Campbell sa ila pag-review sang CCTV footages nga ila nakuha, wala nila makita ang ginapayag pulo ka mga armado nga mga persona sa entry point sa barangay. Buta nga posible dira lang man malapit sa balay sang pamilya Hemenilio naghalin ang mga sospek. Imposible suno kay Campbell nga naglabot sa pulo ang mga sospek kag may dalang mga ini nga long firearms. Upon viewing, wala kami sang may nakita nga mga makahinala na mga tao upon viewing that time nga makalit nga isa ato sa mga nagharas kag sa testimonya sa mga bystanders that time nga nag-operar sa ato nya magatag sang ilang statement. Wala sila sang may nakita kag even kita wala sang may nakita nga group of armed persons nga naglabay dira sa area sang Bacau. Hindi manigar nga kilala ang Barangay Bacau bilang lugar sang isa sa mga ginabantayan nga drug group sadto sa syudad. Apang suno kay Campbell, wala na sa mga dalag kong grupo nga nagapuyo sa lugar. Apang may mga namonitor lang sila nga drug personalities nga nagagawa sulod sa gihapon sa barangay. Ang mga dalag ko ng mga personalidad sa matuod lang pabalik-balik lang sila dira. Considering nga may mga propiedad pa sila dira. Kate, suno sa Mandurriao Police nga suportado Manila ang lihok ni City Director Colonel Joe Resti Coronica nga sa baylo nga mag-deploy sang dugang nga uniform personnel mga i-deploy na lang dire sa Barangay Bacau, Mandurriao among mga naka-plain clothes nga personnel para mas mabudlay nga malocate sa mga illegalista o kung mga drug personalities ang presensya sang kapulisan dito sa barangay. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.